Mayong adlaw sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga abyan. Welcome sa aton nga programa Linya por Linya Ministry. Kag sa aton nga mga kauturan kag sa aton mga abyan ah, hinyo ko kamo nga kabay nga mag-subscribe kamo sa sini nga programa or mag-share sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga abyan o kung mag-comment o kung may mga pamangkot kamo, mayara man kita dira nga number nga makita ninyo sa screen. So pwede ka mo katawag or kung mag-text. So kabay pa nga aton ini sang tagaan sang importansya ang mensahe nga atong pagkatun-an sa sini nga tinion. Sa sini nga tinion mga abyan kag mautod ko kay Kristo pagkatun-an naton ang ceremonial law o kung ang kasuguan ni Moses. Kay man madamo karon sa mga pagtudlo nga ginamix nila nga ang Ten Commandments kag ang ginatawag nga ceremonial law o kung Book of Law ni Moses amo man ang Ten Commandments. So aton usisaon kag tukibon sa sinia tinion mga abyan kag mautod ko kay Kristo. At least aton maintindihan kag mahangpan kung ano gid bala ang ginatawag nga Law of Moses. Okay, so sa hindi pa kita magasugod, siyempre kinahanglanon naton ang gahom sang balaan nga espiritu. Magapangamuyo kita mga abyan kag mautod ko kay Kristo. Amay namon nga yara ka sa kaitasan sa mga langit. Amay ginadayaw kag ginahimaya namon ang imong mga ngalan. Kabay Ginoo sa sini nga tinion, pakamayuha ang kada isa sa amon. Upod sang amon mga kauturan, mga abyan, nga naga subaybay sa sining programa Linya por Linya Ministry. Kabay Ginoo nga ikaw padala sang imo balaan espiritu. Tagai kami sing kaalam paghangop sa mga pulong ang pagatun-an. Kag padali man kami sang balaan nga mga anghel nga amo ang magatatap sa among Dios. Kag buligi kami Ginoo nga mahangpan namon sinsibo ilabi na gid ang amon mga kauturan kag mga abyan nga nagatangkilik sa sini nga programa. Ginapangaya man namon o Dios ang pagkamatarong ni Kristo. Suklobi kami o Dios kag patawara kami sa among mga sala agud nga mangintinlo kami sa imo atubangan Ginoo pagi lamang sa dugo ni Kristo. Kag initanan amay among ginatugyan kag ginapakitluoy sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, sa liwat sa aton nga mga abyan, salamat gid sa aton nga mga abyan, sa aton nga mga kauturan nga subscribe sa sining programa naton o kung naga-share. Salamat gid. Kabay pa nga hindi kita kasawa, no? Hindi kita magkataka sa pag-share sang mensahe sang Ginoo sa aton mga kilala, sa aton nga mga friends, kabay pa nga aton ini nga i-share sa ila agud nga ila mahibaluan. So maabyan kag mga utod ko kay Kristo, la aton nga tun-an kag usisaon ang ginatawag nga Law of Moses. Ining ginatawag nga libro o kon tulun-an sang kasuguan nga ang nagsulat sini amo si Moses. So aton nga usisaon mga abyan kung ano ini siya, napulo bala ini kasugo o kon mga ordinansa bala ini o kon mga kasuguan bala na nungod sa mga halad-halad nga ginhimo sang una sang mga Israelinhon. So sa sini nga tinion, pagabuksan naton ang aton nga Biblia agod nga aton nga mahibaluan kag mahangpan. Siling adre sa Episo kapitulo 2 bersikulo 15 nga nagasiling, paagi sa pagwala sa iyalawas sang kasuguan sa mga sugo kag pagsulundan agod nga matuga niya sa iya kaugalingon ang isa ka bag-ong tawo sa tal-os sang duha. Sa amo nagahimo sing paghidait. Ano bala ini mga biyan kag mautod kong ginsilindre nga paagi sa pagwala sa iyalawas.
nga ining mga pagsulundan sang una nga mga kasuguan nga ginwala sa pagpalansang ni Kristo sa krus. Amoy ni ginwala ni Kristo paagi sa iya lawas nga napatay dito sa krus sa Kalbaryo. Kung lataon naton mga biyan, ginhambal sa Hebreo kapitulo 9, versikulo 10, kung aton mabasa diri mga biyan, kung ano ini nga klase sang mga kasuguan, mga pagsulundan nga gintudlo ni Moses sadto nga panahon sa mga Israelinhon. Nga amo ini ginasulit-sulit kag ginahambal sa panahon day Apostol Pablo. Sila nga diri sa Hebreo kapitulo 9, versikulo 10. Apang nanungod lamang sa kalanon kag ilimnon kag sari-sari nga mga pagpanghugas, mga pagsulundan tungod sa lawas nga ginpatuman tubtob sa tion sang pagbaylo. Mga biyan, kamuotod ko kay Kristo. Aton makita diri nga ginhambal ni Apostol Pablo sa Hebreo 9:10. Ngayon ginhambal diri sa Episo nga mga pagsulundan, mga kasuguan, nga ginhambal diri, ginatukoy lamang ini mga abyan, nanungod sa mga pagpanghugas, nanungod sa mga sari-sari nga mga pagsulundan tungod sa lawas nga ginpatuman tubtob sa pagbaylo. Ginhambal diri nga ining pagpanghugas ang una mga kauturan kung tun-an naton ang santuaryo nga sugo sang Ginoo nga ginpakita sa kay Moses sa iya nga pag-obrahon niya kag ilugon gid niya ang santuaryo nga halin sa langit, nga pagasundo niya kung ano ang gipakita sa iya. May ara sila nga mga pagsulundan sa tunga panahon, may magpagpanghugas, paghalad, mga pagsulundan na nungod sa mga pagpaninlo sa kaugalingon, kaangay sang pagpatuli. Isa ina ka mga pagsulundan nga mga kasuguan nga ginahambal diri nga pagabayluhan tubtob sa pagbaylo, magabot ang tion nga magabaylo o kung pagabayluhan, ini nga mga pagsulundan, ini nga mga kasuguan. So, kung ato lang taon, ano ina nga mga ritual o kung mga pagsulundan sa una, mabasa naton mga abyan, mga utod na mo kay Kristo, kay man na ginahatag ina sa kay Moses, agod nga pagahimuon nila ina nga mga pagsulundan, ina nga mga kasuguan. Sa nga panahon, ginatag ina sang Diyos kay Moses, agod ipahibalo, ihambal sa mga katawan nga Israel. Kag ina, mabasa naton sa Leviticus kapitulo 1. So, sila nga diri, kung aton mabasa sa verse 1 up to 3, sila nga, gintawag sang Ginoo si Moses, kag nagpamulong sa iya gikan sa liyang layang nga teleponan nga nagasiling, ipamulong sa katawan sang Israel kag isiling sa ila kon ang bisan sinong tao sa inyo nagadulot sing halad sa Ginoo, idulot ninyo ang inyo halad nga kahayupan gikan sa kabakahan o kung gikan sa panong. Sila nga pagit sa verse 3, kung ang iya halad nga sinunog, gikan sa kabakahan, ihalad niya ang lalaki nga walay kasawayan. Sa ganhaan sang layang-layang nga tilipunan, idulot niya ini, agod nga mahamutan siya sa tubangan sang Ginoo. Mga biyan, ginhambal dire ang mga pagsulundan kag mga paghalad sa nga panahon, nga kung ang isa ka tawo magdala sang iya halad, nga kung siya nakahimo sang sala sa tubangan sang Ginoo, nagadala siya sang halad. Kag amo ining iya pagkadalon sa tubangan sa mga pari, kag ang sapat nga gindala dito sa tubangan sang pari, ila nga itongtong ang ila kamot dito sa ulo sa sapat. Kay ginhambal pa diri sa verse 4.
ibutang niya ang iya kamot sa ulo sang halad nga sinunog kag mabaton ini nga sa iya sa paghimo sing katumbasan tungod sa iya. So amo ini mga kasuguan nanungod sa ginatawag nga ceremonial law. Nga amo ini ginatawag nga kasuguan ni Moses nga ginhatag sang Dios sa iya, ginhambal sa iya. Kag si Moses naghambal man sa mga katawhan sang Israel nga dapat pagahimuon nila ini nga mga paghalad agod nga kon sila maghalad mahamutan sang Ginoo. Kay ini nga mga paghalad ginpauna ini sa ilang mga biyan kag mautod ko kay Kristo agod sa pag-abot sang tion sa pagbaylo. So, kung mabasa pagid naton sa Exodo 24 versikulo 3 nga nagasiling, si Moses nag-abot kag nagsugid sa katawhan sang tanan nga pulong sang Ginoo kag sang tanan nga mga pagsulundan kag ang bug-os ng katawhan nagsabat sa iya sa isa ka tingog kag nagsiling, ang tanan nga pulong nga napamulong sang Ginoo himuon namon. So amo ining ginhambal ni Moses sa mga katawhan sang Israel kag nagpromisa man ang mga Israelinon nga kung ano ang ginhambal sang Ginoo kay Moses kag ginhambal sa ila pagasundon. So amo ining ila mga pagsulundan sa una, mga kasuguan nga ginpatuman sa ila. Nga ginhambal diri nga kinahanglan magdala sila sa mga halad kaangay sang baka, karniro, kanding nga walay kasawayan kag ini mga lalaki nga mga kahayupan. Subot silingon, ginapakita lamang diri mga abyan kag mautod ko kay Kristo nga ang ginahambal diri nga mga halad makita naton sa padayon naton nga bagton nga gina-repair ini sa palaabuton nga pagabayluhan ini nga mga pagsulundan, ini nga mga kasuguan. Kung atong pagidlantawon, ang nagsulat sini mga abyan sang ginatawag nga Book of Law o kon tulunan sang kasuguan, ang nagsulat sini mga abyan hindi ang tudlo sang Dios, kundi mismo ang nagsulat sini nga mga pagsulundan, sini nga mga kasuguan nga ginatawag nga Book of Law, hindi ang nagsulat ang tudlo sang Dios, kundi mismo si Moses ang nagsulat sini. Kag ina mabasa naton mga abyan sa Deuteronomio kapitulo 31 nga ginhambal. Deuteronomio kapitulo 31 versikulo 9. Sila nga diri, kag ginsulat ni Moses ining kasuguan, kag gintugyan ini sa mga saserdote nga mga anak ni Levi nga nagdala sang kaban sang katipan sang Ginoo kag sa tanan nga tigulang sang Israel. Kay man sadto nga panahon mga abyan, sa panahon sa mga Israelinhon nga sang time nga nakagwa sila dito sa duta sang Ehipto. Sang dito na sila sa kamingawan, sa wilderness. Gimpaobra gid si Moses sang ginatawag nga santuayo. Kag gimpaobra man si Moses sang kaban nga para isulod dito ang katipan. So, ato lang tawon, ang nagsulat sang ginatawag nga tulunan nga kasuguan, amo si Moses. Lang tawon naton, kung ano pagid ang ginasiling niya sa versikulo 24. Siling niya, sang nakatapos si Moses pagsulat sa mga pulong sining kasuguan sa tulunan tubtob nga natapos sila. Kaklaro sini mga abyan nga ang nagsulat sang tulunan sang kasuguan mismo si Moses. Siya mismo ang nagsulat sini sang tulunan sang kasuguan. So, kung atong pagilang tawon, nga ining tulunan sang kasuguan, ginpabutang sang Ginoo saya sa luyo, sang kaban, sang katipan. Kay man, ining
kaban sang katipan, yara sa sulod dira ang napulo kasugo. Amo na nga ara gid mismo sa sulod sang kaban sang katipan, kag ang tulunan sang kasuguan nga mismo si Moses ang nagsulat, mga biyan, ginpabutang sa Ginoo sa luyo sang kaban sang katipan. Ini mabasa naton sa bersikulo 26. Halin sa 25 hasta sa 26. Si Moses nagsugo sa mga libinhon nga nagdala sang kaban sang katipan sang Ginoo. Kuhaa ining tulunan sang kasuguan kag ibutang ini sa luyo sang kaban sang katipan sang Ginoo nga inyo Dios, agod nga mabilin ini didto subong nga saksi batok sa inyo. Mga biyan, kamuotod ko kay Kristo, ginhambal dire nga ang kasuguan o kung tulunan nga kasuguan nga nagsulat si Moses, ginpabutang lang dito sa gwa sa luyo sang kaban sang katipan. Kay kung aton mabasa, mga biyan, kamuotod ko kay Kristo, ang nagsulat, ako nang nagsulat sang napulo kasugo nga amo ang ginsulat o kung ginbutang dito sa sulod sang kaban sang katipan, amo mismo ang tudlo sang Dios nga mabasa naton sa Exodo 31 bersikulo 18 kag bersikulo o kung kapitulo 32 bersikulo 16. Makita naton, mga biyan, nga buot silingon si parado ged ang tulunan nga kasuguan kag ang kasuguan nga gintawag nga katipan sang Ginoo, kag inang napulo kasugo yara sa sulod sang kaban sang katipan. Mga biyan, kamuotod ko kay Kristo, aton lang tawon gasang tion nga ginhatag ini ang pagsulundan o kung kasuguan sa mga pagaladhalad sang tion nga nakasala na ang mga tao. Kay kung aton lang tawon, ang una nga nakasala, amo ang aton ginikanan, si Adan si Iba. Kung aton lang tawon, magbalik kita sa Genesis chapter 3. Kung lang tawon naton dira sa bilog nga chapter, makita naton sang after nga nakasala sila, nagpatay ang Ginoo sa sapat sa tugid nga tion. Kag ang panit sang karnero nga ginkuha amo ang ginpakunop sa kay Adan kag kay Iba. Mga biyan, kamuotod ko kay Kristo, makita naton nga ginhatag ini nga mga kasuguan, ini ginatawag nga law of Moses sa tion nga nakasala na ang tao. Kag ina mabasa naton sa Hebreo kapitulo 5 bersikulo 1 nga nagasiling, kay ang tagsa ka pinakamataas nga saserdote nga ginpili sa mga tao, gintangdo tungod sa mga tao sa kangtanan sa Dios, agod nga maghalad siya sing mga dulot kag mga halad tungod sa mga sala. Amoy na nga ginatangdo sadto nga mga panahon, sa panahon day Moses nga sa mga libinhon, sa mga pari, sa kaangay kay Aaron nga utod ni Moses nga isa ka pari, nga dira sa ila ini nga mga serbisyo o kon mga buluhaton, ini nga mga pagsulundan, ini nga mga kasuguan na nungod sa pagkasaserdote o kung sa pagkapari, sa ila ini naigo, mga abyan, kamuotod namon kay Kristo. Kung lang tawon naton nga ginhambal dire, kay ang tagsa ka pinakamataas nga saserdote nga ginpili sa mga tao, gintangdo, tinangduan ina sila. Kay bisan sa kasuguan, amoy na ang mga kaparian sa una o kung mga saserdote nga sila ang gintangduan sang Dios. Agod sila ang mag-alagad sa sanktuaryo. Agod sila ang magaserbisyo para sa mga tao nga nagadala sang ila mga halad para sa ila kaugalingon nga mga sala. Kag dito patyo nila ang karnero or either kanding
o kung baka ilabi nagi kumpare o kung saserdote ang makasala ang iyagid kinahanglan nga dalon nga halad kay tungod ina sa kasuguan nila nga kinahanglan amo nang himon kumpare buot sila kung leader dako gid nga halad kinahanglan baka turiti nga lalaki nga walay kasawayan. So makita naton diri mga biyan kaga kung aton pagid mabasa sa chapter 8 verse 4 siling niya karon kon siya yari sa duta hindi siya mangin saserdote nga mas-a kay may mga saserdote nga nagahalad sang mga dulot suno sa kasuguan. So aton mabasa kag kun aton halinon sa verse 1 siling niya karon ang alibutod sang ginasiling naton amo ini may amo kita nga pinakamataas nga saserdote nga nagalingkod sa tuo sang trono sa pagkahalangdon sa langit. So ang ginatudlo sini sa Hebreo Kapitulo 8, naga-refer ini sa kay Kristo. Nga sila nga dre, nga may pinakamataas kita nga saserdote. Si Kristo ang gina-refer sini mga abyan. Nga siya na karon ang nagalingkod sa tuo. O kung sa trono, sa tuo sang trono sang pagkahalangdon sa langit. Sila nga sa verse 2, alagad sa santuaryo kag sa matuod nga kayang-kayang nga gimpatindog hindi sang tao kundi sang Ginoo. Mga biyan ka mahutod ko kay Kristo. Ang gimpatindog ni Moses nga kayang-kayang o kon santuaryo pattern ina nga gimpakita sa iya sang Ginoo sa bukid. Kay ang matuod nga kayang-kayang o kon matuod nga santuaryo o kon santuaryo yadto sa langit. Kag si Kristo subong amo ang nagaserbisyo para sa aton. Ato sang una ang ila ginhimo nga paghalad o kung pagdala sa mga dulot para sa sala, naga-repair ina sa kay Kristo. Mga biyan, nga man, nga kinahanglan, magdala sila sa mga halad. Kaya kung aton lang ang purpose ini, kaya ang aton lang taon, ang purpose para nga mapakilala ang sala. Mapahibalo nga sila may sala. Amo na nga sila dayon insigida magahalad sila sa Ginoo. Kay naga-repair ang mga halad nga ginadala nila sa santuaryo o kung dito sa tubangan sa pinakamataas nga saserdote, naga-repair ato kay Kristo nga siya na ang halad, ang matudtuod nga halad. Muna ginambal ni John the Baptist sa John chapter 1 o kon Juan kapitulo 1 bersikulo 29 nga nagasiling sa adlaw nga madason nakita niya si Jesus nga nagapakara sa iya kag nagsiling yari karon ang kordero sang Dios nga nagakuha sang sala sang kalibutan. So buot silingon mga biyan ka mahutod ko kay Kristo. Yadtong mga ginhimo nga mga pagsulundan kang mga kasuguan nanungod sa pagkapari, nanungod sa mga paghalad, naga-repair ato, kag nagatudlo yadto sa kay Kristo. Nga magaabot ang tion sang pagbaylo, ginambal kagay na sa chapter 9 sang Hebreo, verse 10, nga adto nga mga pagsulundan, adto nga mga kasuguan, pag pangtudlo lamang tubtob nga mag-abot ang tion nga pagabayluhan. Mga biyan ka mahutod ko kay Kristo. Kay pagabayluhan ang pagkasaserdote kag ang aton nakita kag aton nahibaluan nga si Kristo na subong amo na ang pinakamataas nga saserdote. Kung mabasa pa naton sa Hebreo kapitulo 7 bersikulo 12 nga nagasiling kay kon may pagbaylo sa pagkasaserdote, may kinahanglan ang pagbaylo man sa kasuguan. So, buot silingon, kung aton dumdumon, tungod, sadto nga panahon, ang ilang mga pagsulundan, ang ilang mga kasuguan, nanungod sa mga pari, sa mga saserdote, ginbayluhan, kinahanglan bayluhan. Kag ang ginbaylo, amo na si Kristo.
Nga motong mabasa naton sa Episo Kapitulo 2, versikulo 15, nga sila niya, agod paagi sa iyalawas mawala ini nga mga pagsulundan kag ini nga mga kasuguan. Nga buot silingon, magaabot ang tion nga ang pagkasaserdote bayluhan na kag ina si Kristo na subong ang aton matudtuod kag pinakamataas nga saserdote. Gindula na ang dutanon nga mga saserdote. Wala na. Kundi si Kristo na subong ang kinahanglan nga aton palapitan. Nga dra na kita kinahanglan magpuko sa kay Kristo. Hindi na sadto mga saserdote o mga pari sang una, gindula na ina ni Kristo. Pati atong ilang mga pagsulundan, mga kasuguan nila sa paghalad sa mga kasapatan, gindula na yadto mga abyan. Kag, aton lang tawon, nga ina, gindula ina, paagi sa pagpalansang ni Kristo sa krus. Kung aton lang tawon, kung mabasa naton mga abyan sa Kolosas 2:14, landong lang ito. Yatong una, landong lang yadto sang matudtuod nga palabuton. Sila indre sa Kolosas Kapitulo 2 versikulo Kolosas 2:14 sila nga napanas niya ang mando nga sinulat sa mga pagsulundan nga batok sa aton. Ini ginkuha niya nga ginalansang ini sa cross. Buot sila mga biyan kamuotod ko kay Kristo. Yadtong ginatawag nga Law of Moses nga amo na ginasulit-sulit sa Roma, sa Galacia, sa Corinto, nga damo kita da sa mabasa nga amo ina man ang ginahambal sang aton nga mga abyan nga ginasiling wala na ang 10 Commandments. Kay gindula na ina, ginpalansang na ina sa krus ni Kristo. Pero mga abyan, magasayop gid kita, magasala gid kita. Kung aton hambalon nga ang ginpalansang ni Kristo nga kasuguan ang 10 Commandments. Hindi amo na ang ginatudlo sang Biblia mga abyan, kundi ang ginbayluhan ni Kristo nga mga kasuguan yadtong mga pagsulundan nanungod sa mga ritual nga ginhimo sang una sa mga Israelinon nga gintudlo sa ila sang Ginoo. Nga ina ginsulat man ni Moses. Si Moses ang nagsulat sina nga mga kasuguan nanungod sa mga halad agod sa pagkuha sang sala. Mga biyan kamuotod ko kay Kristo. Nga aton dumdumon nga dapat hindi na kita magpokus amo na hambal nga madamo kita sang mabasa diri sa Biblia nga naghambal bisan pa dira sa binuhatan sa Acts nga ginhambal dira nga ang mga hintil hindi na kinahanglan natong paggamuhon nga magsunod pa sa mga pagsulundan ni Moses o kung mga kasuguan ni Moses, hindi na kinahanglan sundon ang mga kasuguan ni Moses nanungod sa pagpatuli kay bisan si Kristo naghambal sa Galacia 3. Tuli ka man, Hudiyo ka man, o hintil ka man, ginabaton kita ni Kristo. Kay siya na karon ang matudtuod nga halad, kag siya na karon ang matudtuod nga saserdote, kag pinakamataas nga saserdote naton sa langit, nga amo karon ang nagaserbisyo para sa atong kaluwasan. Mga abyan, kung ini nga mga pagtudlo, mahambal kita nga ang 10 Commandments, amo ang gimpalansang sa cross, magasayop kita mga abyan kag mautod ko kay Kristo. Ang gimpalansang ni Kristo sa cross, tandaan ta. Yadtong mga kasuguan nga ginpatuman day Moses nga inigin tudlo sa ilaman sang Dios nga dapat timuon amo nang ginhambal dire sa Hebreo nga pagabayluhan, magaabot ang tion nga pagabayluhan. Ang pagkapari gindula na, ang mga kasuguan nungod sa mga paghalad, pagdala sa mga halad, mga tinday nga baka,
mga karnero, kanding, gindula na ina. Amo na nang ginabulis ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Kay gusto sa Ginoo nga ang tanan nga tao mag-focus na sa kay Kristo. Sa iya na magpalapit. Kay siya ng aton kapahuwayan, siya ng aton matudtuod nga kalinungan sang aton tagipusoon, siya na matudtuod nga kapahuwayan sang aton mga sala, mga abyan. Kabay pa kung tani, nga tun-an naton sing maayo ang balaan nga kasulatan. Agod hindi kita magsayop, nga kung kisa kadali lang sa aton ang balon, nga ang ginwala ni Kristo, ang ginpalansang ni Kristo, amo ang napulo kasugo. Hindi ang napulo kasugo, kundi ang mga kasuguan nga ginsulat ni Moses. Kaya nagsulat sang tulunan nga kasuguan si Moses, kag ang nagsulat sang 10 Commandments ang tudlo sang Dios. Kabay pa sa sininga tinion. Pamalandungan naton ini mga abyan kag mga utod ko kay Kristo. Ilabi man sa aton mga abyan sa iban nga mga nagapakilala nga mga Kristiyano. Kabay pa itudlo ta sa katawhan ang tama kag ang husto. Kay once nga kun hindi ta pag itudlo ang tama kag gusto mga abyan, dako gid ang aton pagasalabton sa tubangan sang Ginoo. Tudloan ta ang mga katawan sang tama. Hindi ta paglubagon ang Biblia, hindi ta paglisuon, hindi ta pagibahon ang meaning sa ginahambal sang Biblia. Kabay pa nga aton ini pamalandungan ang mga mensaheng aton natun-an sa sininga tinion. Mga abyan, inapangabay ko kamo. I-share nyo ini sa inyo nga mga kilala. Nga ini kinahanglan may baluan nila. Kakabay pa nga ang Diyos magatudlo sa aton, magapahanumdum sa aton labi na gid ang balaan nga espiritu. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo mga abyan ka mga utod namon nga nagapadayon sa pagsuporta sa pagtangkilik sa sininga programa Linya por Linya Ministry. Sa pagtakop, magapangamuyo kita mga abyan kag mga utod ko kay Kristo. Amay namon niyara ka sa kaitasan sa mga langit. Amay, ginadayaw kag ginahimaya namon ang imong ngalan. Salamat gid sang imo nga pagpahangop kag pagpaintindi sa amon. Nga kung kisa may mga nagatudlo nga paghinambal nga kasuguan ang ila hunahuna sang amon mga abyan nga wala pa makausisa, wala makasayasa sa Biblia nga sa ila panumduman amo na ining napulo kasugo nga amo ang gimpalansang ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Apang o Dios kung tun-an ang Biblia, nagatudlo ang Biblia nga ang gimpalansang sa krus ni Kristo, yadto mga kasuguan, mga tulunan kung mga pagtudlo sang una sa panahon ni Moses nga ginhatag sang Ginoo nga dapat nila tumanon tubtob sa tion sang pagbaylo nga ang matudtuod nga pinakamataas nga saserdote amo na si Kristo. Kag ang matudtuod nga halad amo na si Kristo. Hindi na yadtong mga baka, mga karnero kanding, kundi si Kristo amo na ang matudtuod nga halad, kag ang iya dugo amo ang matudtuod nga makatinlo sang amon tagsa ka mga sala. Kabay Ginoo nga ini nga amon natun-an sa sini nga tinion. Mahangpan sang amon mga abyan nga hindi kuntani ini nga mangin isa kapag lait sila, kundi isa ini kapag pahanumdum, kag paglaygay, nga kinanglano namon Ginoo, hibaluon, kag tun-an sing maayo, kung ano balang ginatawag, nga loob Moses, kasuguan ni Moses. Kay ining mga kasuguan ni Moses, amo ang imong gintudlo sang una, nga ini karon ginbayluhan na, kay ang matudtuod, nga ginbaylo amo na si Kristo. Salamat gid o Dios ang tanan. Pakamayuha ang amon mga abyan. Ang amon mga kuturan nga nagasakdag sining imo buluhaton. Kabay Ginoo, financial dubliha ang ilang pagpakamayo. Maayong panglawas, ilikaw sila sa mga balatian, ilikaw sa mga katalagman. Upod sa amon tanan, upod sang imo mga katawhan sa bugos na kalibutan. Patawara man kami o Dios ang amon mga sala.
tinlui kami sa hamili nga dugo ni Kristo. Salamat kay ikaw magasabat ang among pangabay sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga abyan kag sa aton mga kauturan, kabay ang Dios magapakamaayo sa aton tanan.